Para sa dugang nga mga balita sa Negros kag Panay mangin-kopod ta si Adrian Priatos. Adrian. Maraming salamat kay mga kapuso sa Negros Occidental naman. Duha kawatan sa mga inugbula nga manok na dakpan sa Bagos City. Sa Eileen Pedreso nakatutok. Sa sininga video, makita nga ginarikesa sang kapulisan ang lalaki nga nakaduag itong nga t-shirt. Samtang nakagapos na, nagatukod ang lalaki sa auto. Kuha ang video sa tunga sang dalan sakop sang Barangay Maaw, Bagos City, kaina sang kaagahon. Ang lalaki, amo si alias Lemar, 30 anyos. May upod pa ini nga si alias Noli, 48 anyos, nga wala na nakuhaan sang video. Ang duha, amo ang mga sospek sa pagpangawat sang 3 ka mga inugbulang nga manok sa Barangay Mailom. Sunod sa tanod, may residente nga nagpangayo sang bulig, rason nga nagresponde sila. Ang tagiyas ang manok, nagpaypay nga ang iyang manok na dula. Tapos ang nagbabay nga sa lakyan, amo lang to nasundan na namon, di kami kapalapit. Tawag si commander sa police station nga sa Maaw, Kumpak, nga ipabantayan sa mga pulis. Diri na naabdan sang kapulisan ng auto, kag naaresto ang 2 ka mga sospek nga naibaluan taga Bacolod City. Na-recover sa front seat sang auto ang 3 ka mga kinawatan nga manok nga ginputos sa net bag. Kinakarga nila sa sasakyan. Sa 3 manok lang, iimbestigahan pa natin yung pagkakilala na itong mga to. Iba-iba kasi ang presyo ng manok. May na-recover man nga isa ka 38 caliber nga pusil, kag 4 ka mga bala. Sunod sa tanod, madugay na niya nakita nga nagabalik-balik sa lugar ang auto. Kada bulan ginatislayan o sila man ang gamit nga salakyan amuman. Nasa temprano, ang nagasurvey, sila yung kabaligya lang kay isda. Nasurvey na nila kung purok, kundi nampida mo manok. Ginatutukan na sang kapulisan kung involvado ang 2 ka mga sospek sa iban pa nga kinawatay sang inubula nga manok sa iban pa nga bahin sang probinsya. Magapangatubang ang mga sospek sang reklamo nga theft. Eileen Pedreso, 1 Western Visayas.